Nadulaan sang pangalibutan ang isa ka 78 years old nga babaye samtang nagapagwa sa Forest Lake Cemetery kaina sang udto. Sa interview sang Bombo Radyo kay Melrose Orbase, nakakita sa biktima, iya ginpahayag nga antes magwa sa patyo, ginpapungko pa sini ang tigulang agud makapahuway. Apang sang nagtalikod na, nakita na lamang nga nagapang-lubaybay ang amo nga tigulang kag hinali lang nga natumba. Naigo ang iya ulo sa semento kag nakaagom sang gamay nga gasgas. Gilayon ini nga gindala sa opisina sang Forest Lake kag gindapatan sang nagakaigo nga pagbulong sang Bureau of Fire Protection. Nahibaluan nga yara sa 190/94 ang blood pressure sini. Nagpamalibad naman ang amo nga tigulang nga dal-on sa hospital, rason nga ginpapirma na lang ini sang waiver kag gindul-ong pauli sang BFP. Nanay, nagpungko sa tabi ko. Pagani ang gamay na purungkuan ko kay ginjoke ko pa siya na naglain, pamatyag mo nay. Tapos ilam, ano man paging obra ko, pag tagilid ko, tapos pag hanap ko sa kanya, nandoon na siya sa may pagpagwaan na makaputani siya. Oo, naglakat. Dito lang sa may entrance ka Forest Lake bala na office nila. Tapos pagtingin ko, naglakat na gali siya to. Timing man na sabi ng upod ko na, ato na si nanay, amo na to nagaganon na bala siya. Kagiway na siya kakapot sa kag natumba na siya. Oo, dali ko hingagaw ko siyang buhaton bala. Kag gindara namon dyan. May gamay siya din na, I don't know kung gamay or dago na pila sa ulo niya, kag sururuka. Ano man siya?